Sa number 5, mag-asawa patay sa pagpaniro kag pagpangbuno. Nagsugod sa paglalisay ang nagluntad nga pagpaniro kag pagpangbuno nga nagresulta sa kamatayon sang mag-asawa sa Purok Tilapia, Barangay 3 sa Bacolod City, Domingo sang hapon. May igos ang bala sa ulo si alias Paul, 31 anyos, isa ka miyembro sang Philippine Army, may ranggo nga private first class, kag na-assign sa 11th Infantry Battalion sa Siaton, Negros Oriental. Ang iya asawa nga si alias Leonora, 28 anyos, ang nakaangkon sang 11 ka mga buno sa lawas. Ginsiling ni Police Lieutenant Juanan Gadayan, officer in charge sang Station 2 nga nag-istorya si Leonora sa iya bana angot sa ginalegar pagbastos sang tatay sini sa iya manghud nga babayi. Nagwa sa investigasyon sang PNP nga nag-init ang away sang mag-asawa kag nagpalupok sa salog si alias Paul sang iya Glock 17 issued service firearm. Dito kag nag-agaway sang pusil ang mag-asawa. Ugaling napalupok sang banang pusil sa iya mismo nga ulo. Pagkakita ni alias Edwin, 54 anyos, ang tatay ni alias Paul nga nagahigda ng iya nga bata, nagkuha ini isang patalong kag ginbuno si Leonora. Arestado si alias Edwin kag kaso nga homicide ang iya pag-aatubangon bangod sa pagpatay sa iya nga umagad. Nailo sang mag-asawa ang ila 12 anyos nga bata nga lalaki. Better advice ko sa mga married couple is they should communicate nila sa tamang usapan yung problema. Hindi yung i-escalate nila yung problema na ipagbarilan sila. Then at the same time, hindi nila naiisip na mayroon silang pamilya na naiiwan. So ang advice ko din, especially sa uniform, on our part, always be careful on our service issue kasi pwedeng makakos ito ng chaos sa mga in case na may mga away-away. Part sa among sa kapulisan, we are also doing our best to respond sa lahat ng mga incidents. So much better sana ang mga ating mga concerned citizen or person pag may mga ganitong incident tayo ulit, immediately tumawag po sila sa 911 na hotline natin, our national emergency hotline to address the issue kaagad.